nakahibalo, nag-authorize kag nag-supervise si Vice President Sara Duterte sa pagdumala sang confidential funds sang Office of the Vice President halin sa pagpangayo sang pondo tubtob sa liquidation. Suno ini sa iya long-time aide nga si OVP Assistant Secretary kag Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio. Partikular nga ginpamangkot si Ortonio parte sa 500 million pesos nga confidential funds nga gin-release sa OVP. Suno kay Ortonio, base sa iya nahibaluan ni Duterte ang confidential activities kag kung paano ini ginapatuman. Ginpamangkot siya ni Senate Impeachment Court Presiding Officer Francis Chisis Cordero kung may nahimo siya nga may kaangtanan sa pondo lakip ang pagsabat sa audit findings nga wala nahibaluan o kung wala gintugutan ni Duterte. Diretso nga sabat ni Ortonio, wala. Sang liwat ginpamangkot ni Escudero kung nahibaluan kag gintugutan ni Duterte ang tanan, nagsabat si Ortonio sang oo. Lahat ng bagay kaugnay sa confidential fund mula sa pag-request, sa pag-release, sa pag-encash, sa paggastos, sa pag-liquidate, sa pagsagot sa mga AUM, Notice of Suspension at Notice of Disallowance, ay una, nalalaman ng ikalawang Pangulo. Pangalawa, inotorisa niya base sa mga pirma niya sa iba't ibang dokumento. At pangatlo, ay nasa ilalim ng kanyang supervision bilang head of agency. Would that be an accurate statement or tell me if it's not? Based on my understanding, sir, and based on what I know, sir, yes, the vice president knows about the confidential activities and how it is being implemented. I'll pursue it further. May ginawa ka ba na hindi alam o inauthorize ni Vice President Sara kaugnay sa confidential funds kasabay na yung pagsagot mo sa mga AUM, Notice of Suspension at Disallowance? None, Your Honor. Lahat alam niya at inauthorize niya? Yes, Your Honor. Sa pagkakaalam mo, may ginawa ba si Gina o si Colonel Lachica kaugnay ng confidential funds mula sa disbursement, mula sa withdrawal, disbursement at liquidation na hindi nalalaman o inautorisa ng ikalawang Pangulo, if you know? As to Miss Gina and Colonel Lachica, Your Honor, I would have no personal knowledge on it. Ang pagpamangkot ni Presiding Officer Chisis Cordero sa hostile witness nga si Lemuel Ortonio.